Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, balayran sa tubig sa prime water, wala sang pagsaka. MOA sa pagtugod sa 10,000 ka-housing unit sa Bacolod, ginratify na sang sangguniang panlungsod. Sa balita nasyonal, optional nga pagsuksok sang face mask, ginrekomendar sang IATF. Energy subsidy program para sa public transport sector, ginadaso ni Senator Gatchalian. Sa balita international, nasal COVID-19 vaccine aprobado sa India. Sa balita sa sports, Gilas Pilipinas Women's Under-18 team sulod na sa 2022 FIBA Under-18 Asian Championship. Sa balita entertainment, Chris Aquino naghatag update sa iya health status. Ikalima nga autoimmune disease nagadevelop suno sa aktres. Samtang sa balita espesyal, mga ginhalinan sa ngalan sa pila ka lugar sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, mga aga bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Setyembre 8, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita sa lakat sang panahon. Sa alas 3 kay na sang aga, ang sentro sang tropical storm nga Inday ang katapusang nakitaan sa kalayon nga 1,250 kilometros na sidlangan sang Central Luzon nga may dala nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 75 kilometros per ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 90 kilometros per ora. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nag-apekto naman sa Palawan kag Mindanao. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang ITCZ. Mahuyang tungtong sarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw nagbutlak las 5:38 kaina, magatunod naman las 5:54 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius tugtog sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. This news sponsor. Good morning, Liwat, mga ka-aksyon. Good morning, Liwat, Action Eden. Yes, good morning Liwat, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, sa aton sini Facebook Live viewers, please do like, share, and follow ang aton sini nga mga programa dira, no? Pag aton Facebook page. Oo. Kag 108 days na lang ha before Christmas. Kag 115 days before 2023. Grabe, no? Dapit na lang kayo makatapos kita sang 2022. Actually, makuanta na, matapos na kay tapos na to ganing COVID dong. No, gani, no? Grabe, sa no? COVID, no? Hindi marisi. True, as in Action Boy. Although nga wala pa ginaman totally gid yang na okay, pero ati amat-amat nabalik sa normal. At least tara naman it has become somewhat like mga ordinaryo nga balatian bla. Yes. Pero sa mga trangkaso muna, no? So hopefully prosige lang katagyapon niya observe sa aton nga proper health protocol. Yeah, amo na importante, especially subong na Action Boy kay Dugay pagka November na full blow ng face-to-face classes. No. So far may malita, no, kay way pagid sang na-report nga nagka-COVID bala sa pagsugod sang klase, no. May mga face-to-face naman especially sa aton nga college level bala face-to-face naman no. Sige. Morning na dira sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook. Sa kay Stella Maricelis. Morning ha. I don't know kung si Stella Maricelis ni maupod sa Sabado sa aton nga medical mission. Nurse ni siya mo sa Bago City Health Office. Kung nara ka dati CEO kundi ti CEO na CEO. See you when I see you. Kay Teresa Linaha Kayaw, morning dira sa imo Tray. Mare morning sa imo Phil Alonsagay. Kay Lawrence Melgarejo Contlara, dahil may agadra sa imo sa Binalbagan, no? Yes. Ana Sinoro, kag Ruchel Evangelista. Si Ma'am Van Mayo is still watching. Good morning sa imo and happy hump day. Kay Dr. Matt Mayo Mandra, no? Dennis Nuestro sang Woodfire Bacolod. Kay Miss Veronica Santillan Manukan. Good morning, ma'am. Alex Montesa, kag Elvira Hilogo. Tama niya naman si sister niya. Uy, pareho sister, pareho sang... Akon nga sister nga kwan bla ng sister-in-law ko bla. Cecilia Lim galing nagtaliwan to sang nagligad nga binulan, no? Pero iyan niya sister niya Cecilia Lim. Happy birthday. No? Happy birthday to you. Sige.
You have a great day man sa imo Ma'am Van kag Dr. Matt Mayo. Edgardo Yes. Babarano. Ginatamyo sa Cadiz City ang Babarano family. Palmares kag from Davao City, Edgardo Babarano. Mag-aga sa inyo Negrosanon. Yes, good morning from Davao City. Standby na sa aton mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sang mga balita lokal, ginpahayag ni Basiwa General Manager Mona Dia Hardin nga nagapabilin nga 20 pesos kag 80 sentimos sa kada cubic meter ang balayran sang tubig sa syudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpatag ni Hardin ang pila ka problema nga ginadangup sa mga konsumidor angot sa suktanay sang bill sa tubig. Suno kay Hardin, nagpatigawan sang investigasyon ng Prime Water, kag natugiman nga may pila ka nagabayad sang residential cost sa piyak nga sakop na sang commercial cost. Sa idalom sang residential, nagabayad sang 208 pesos sa unang napulo ka cubic meters, kag para sa commercial, nagabayad sang 416 pesos sa unang 10 cubic meters. Dugang pa ni Hardin, nga gina-akomodar naman sang Prime Water ang luyag sang klarifikasyon angot diri. Kalakip man sa ginklaro ni Hardin amo ang VAT nga dugang balayran sa bill sa tubig ang wala nagakadto sa Prime Water kundi ginahatag sa gobyerno. Ginratify na sang Sangguniang Lungsod ang Memorandum of Agreement sa pagtukod sa 10,000 ka-housing units para sa mga informal settler. Kaupod ang Department of Human Settlements and Urban Development kag LGU sang Bacolod. Ining unanimous nga ginaprubahan sa City Council sa regular session kahapon Miyerkules. Tinalikdan nga Sabado ginpermahan ang MOU ni Housing Secretary Jose Rizalino Acuzar kag Mayor Alfredo Benitez para mag-establishar sang Yuhom Village nga ginapaabot pag-umpisa sa Oktubre sini nga tuig. Ang Yuhom Village pagatukuron sa relocation site sa Barangay Vista Alegre, Barangay Banago kag iban pa. Ini nga programa si dalom sang pambansang pabahay para sa Pilipino, Zero ISF program for 2028 nga nagatuyo nga magtukod sa 1 ka milyon ka housing units sa kada tuig o kon 6 million housing units sa tion sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ginpaidalom naman sa national validation ang Bacolod Local Government Unit matapos ma-qualify para sa Seal of Good Local Governance sa 2022. Ang National Assessment Team ang ipangunahan ni Tohami Abbas kag Ferdosi Ros Abdullah bilang mga DILG National Validators. Sunod sa kay DILG Director Maria Joy Maredeth Madayag, dapat mapasar sang LGU ang napulo ka mga kriteria lakip ng financial administration, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, sustainable education, business friendliness and competitiveness, safety, peace and order, environmental management, tourism and culture and arts, kag youth development. Duga pa ni Madayag, matapos ang validation, ini ay deliberate pa sang National Quality Control Committee. Sa tilikdan nga administrasyon, ang SGLG Award amo ang ginabasihan sa paghatag sang performance-based bonus sa mga empleyado. Sa Nobyembre 2022 nga iganunsyo ang mga LGUs nga makabaton sa amo nga pagkilala. Ginpahayag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga daw ginainto lamang ang barangay sa pagpatuman sang road clearing operation. Bangod nahawanan na sadto pero liwat naman nga nagbalik. Sunod kay Madayag, dapat mahawanan ang mga obstruction kaya nagasulit-sulit ang trabaho sa barangay. Bangod nahawanan na pero nagabalik sa gihapon. Para kay Madayag, dapat mabantayan ini sa barangay kag dapat may political will sa istrikto nga pagpatuman sini. Sunod pa kay Madayag nga hindi lamang yung trabaho sa DILG, barangay o kunimulbado nga ahensya, rason nga dapat may kooperasyon ng publiko. Una na ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga may enforcement team ang syudad para sa liwat nga istrikto nga pagpatuman sang road clearing operation. Ang wala pa na clear ta na gitani kag i-sustain ang na-clear ta naton. Ti sulit-sulit lang gid kiti among gani kiti sa barangay bala lang tawon ta bala ang mga na-clear ta nagbalik naman. Dogil into lang ani ang taga barangay. Si DILG Bacolod Director Maria Joy Meredith Madayag. Natala na nga magapatigayon sang full-blown administrative trial ang Provincial Legal Office sa Negros Occidental angot sa kaso nga natubang sang 5 ka mga empleyado sang Office of the Provincial Agriculturist o kon OPA.
Sunod kay Attorney Alberto Nelias Jr., tagpamuno sa among talatapan, nakapadala na sang sabat tinalikdan nga adlaw ang mga reklamo sa show cause order. Sa din apat sa ila ang ginpakamayo nga magsumeter sang position paper, samtang ang isa ang amo ang ila division head ang magpaidalom sa administrative trial. Dunga pa ni Nelias, hindi na maglawig ang proseso kang makapagawa na sila sang resolusyon. Sa idalom sa civil service rules, sa tiyon nga mapamatud-an nga nakahimo sang grave misconduct ang mga akusado, inis lang magapatubang sang desisyon nga makakas sa trabaho, madula ang ila tanan nga mga benepisyo kag perpetual disqualification sa pag-uyat sa anuman nga public office. Sa rebuluan nga una na nga ginpapanawagan sang 60 kadlaw nga suspension ang 5 ka mga empleyado bangod sa reklamo nga misuse of public vehicle kag pag-inom sa makahulubong ilinon samtang yara sa isa ka official travel sa siyudad sa Victoria sang tinikdan nga bulan sang Hulyo. Out of the 5, mayroon 4 ang mga members sang ila division ang nag-elect for submission of position paper. However, there's one ang division head he elected for full-blown administrative trial. Ang kabahin sang pagpahayag ni Attorney Alberto Nelias. Ginataga na sa Sangguniang Panglungsod sa Bacolod sa otoridad si Mayor Alvi Benitez para permahan ang contract of lease para sa temporary shelter sa Bacolodon Watcher nga may pasyente sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Ang temporary shelter nahamtan sa Barangay 18 kag ang propiedad ginapanag-iyahan ni Dante Fernandez. Ang kontrata ang umpisa Agosto 15, 2022 tuto Agosto 14, 2023. Magabayad ang syudad sa 150,000 pesos nga renta sa sulod sang isa ka tuig. Tubtob 30 ka mga watcher ang makabenepisyo sa sining nga programa. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, magapatigan sang concert tour ang Lola Amor sa siyudad sa Bacolod sa palabuton nga Sabado, September 10. Bilang parte sa ilang Visayas ka leg para sa Fall-in Tour, ang Lola Amor magapatigan sang konserto sa Ayala Mall's Capital Central Activity Center. Ang 7-piece band nagprodusang mga modern rock, funk, kag pop songs nga damlag lang nagtaas ang rating sa local streaming platforms. Sila ng lambot sa top 27 para sa Top Songs Philippines sa Spotify tuto Agosto 2022. Ginrelease ang banda ang ilaunang EP sa 2017 matapos mag-perform sa pinakadako nga International Music Festival sa Pilipinas. Libre ang concert nga magabukas las 4:30 sang hapon kag ang lokal nga mga bandang Dizzy on the Swings kag ND ang mangin pambukas sa sini nga konsyerto. Ang banda mayaraman sang meet and greet sa mga fans nga magbakal sang balor 500 pesos nga Lola Amor merchandise sa adlaw sang event. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Optional nga pagsuksok sang face mask ginrekomendar sang IATF. Samtang energy subsidy program para sa public transport sector ginadusok ni Senator Gatchalian. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag-champion? mayong aga na dira kay Jojo Fuentes sa Victoria City. Si Darren Hava, ginatam niya man ang hinablos niya nga si Wendy Lynn sa iyang birthday subong adlaw. Wendy Lynn, happy birthday. Happy birthday to you. Okay.
Si Kagawad Embong Campo, Kagawad, mga aga dira sa may barangay Maaw. Upod man, ara sila sa barangay hall, o sila sa kapihan ni Chuna. Di naman sila. Sa barangay hall. Ang kadamo sa kapihan nila ba? No? Upod kay Kap Vito, kag Kap Taba, Pilyeho. Aga pa kamugalit sa barangay hall, Gawad. Diba, no? Sa Sanoto, medical mission taman sa September 10, Sabado. Mapamailom kami Gawad, basi makahapit tada kung may time, ano? Si Karen Espeleta dira. Good morning, man, no? Yes. Sa kay Sola Mabarnacha, sa Wadika Bacolod. Sorry ka ba, Colin? Happy Thursday sa aton tanan. Yes. Sige, go. Good morning, man. Dira kay Ma'am Homa Lomen Aliwat, still watching. Amo man si Ma'am Ana Sinoro. Pilton Lipura. Good morning. Dira sa may Pasay City. Salamat gid kuno. Si Boras Villarosa, may agaman. Kay Sir Rochelle Evangelista, happy birthday kuno kay Mama Mary. Thank you kuno hambalim. Thank you kuno. Kay birthday subong ni Mama Mary, September 8. Kung ano isa mo may September 8. Ang December 8 gani iya daw kuan mo daw ano gani na ng Immaculate Conception. Oo. Das on September 8. Sakto gino December sa gin conceive. Pagka September sa natawo. Yes. That's more or less mga 9 months gid, no? Sakto. Sakto. December, January, February, March, April, May, June, July, August, September. Perfect. Kaalam. Kagka-perfect gin nga 9 months. True. December 8, oo. September 8 dayon gin nagkuan na tawo, nabunag. Yeah, nabunag. Perfect. Sa kay Virgil Gaspi Coloso dira, good morning, man. Ano mo na wala ng kumare? Kumare gani. Mare, to be. Oo. Sure na to sa January na? January 8? Ay, 8 man. 8 man? Amo na, Nga ka mo sang 8, no? Di mga pamahiin, action boy. Makang 8 ko, no? Miskan, Huwag katapusan. Saka, on infinity, tapos pasaka. Infinity. Laway na ko ng mga 7, kay Padalo, mga 5, mga... muna? Mga Padalong ko na laway. Di ikaw ya 88 eh. Hindi pwede. Ano, dudo? Perte naman. Or June 8. Hindi. August 8, no? August 8. 8. 8. 8. August 8. It. Sige. Uy, mapuli naman ko no si Ma'am Van sa Super Mascara, ho. Dali diya, Ma'am Van, Puli diya, mamang Puli, kay marandadi naman tayo. Basta, hindi ka tumagsakay, liwat. Magpabuk to liwat sa ipabukan niyo. Kay basi ugtas ka naman. Sa dinto? Sa iyang aeroplano. Oo. Si Maymar Fernandez Estrella sa Daga, sa kantin dira sa Daga High School Oy. Extension. Good morning. May pamilya ko da sa daga. Mga... Din tamping Daga sa Cadiz man? Di ba, bangga patso na pasulod ka? Pa-left kaya. Pa-left. Pa-left ka. Di ba masulod ka diya pa... Proper? Proper, pa dire ka pa-left. Okay. Aran nagaling Daga. Yes. Cherik Mag-agaman from Manila. Mga dagali sa daga, tita ko Noreline Doliosa, family Mahadukon, good morning. Kag sa aton nga mga ka-action. This is my life.
This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal Action Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ang rekomendasyon sang IATF amo nga himuon na lamang optional ang pagsuksok sang face mask sa open spaces o kon non-crowded outdoor areas nga may maayos ang ventilasyon. Nagwa ang rekomendasyon sang IATF matapos ang nag-issue ang lokal nga gobyerno sang Cebu sang executive order nga nagahimo optional sang face mask sa mga open spaces nga mga lugar. Ginaduso ni Senator Sherwin Gatchalian ang energy subsidy program para may proteksyon ng public transport sector sa pagsaka sang presyo sang langis. Suno kay Gatchalian, makabenepisyo man ang mga pasahero tungod mapungga ng pagsaka sang pletehan. Ginpahag sa senador nga ginakonsiderar sang Land Transportation Office nga pasugta ng petisyon para sa panibagong nga dugang nga plete karon nga bulan tungod sa mataas nga presyo sang krudo. Dugang pa ni Gatchalian, may mga kaangal man nga petisyon ang mga grupo nga sang bus operators, UV Express kag Transport Network Vehicle Service. Sa ginsumiter nga Senate Bill number 384, luyag ni Gatchalian nga mapabakod ang pantawid pasada program sang gobyerno nga naghatag subsidiya sa mga produkto sa petrolyo nga kinahanglan sa mga operators kag drivers. Punto ni usunod kay Gatchalian, hindi dapat pagpasugtan nga maapektuhan ang matamat nga pagpasanyod sa ekonomiya tungod sa mataas nga presyo sang langis. Pahag pa sang senador, madugay na nga nagaantos ang Pinoy tungod sa pandemya. Ginpahayag naman ni Vaccine Expert Panel Chief Dr. Nina Gloriane nga ang inhaled COVID-19 booster pagkatapos ang primary vaccine series makahatag sa tao sa mas maayo nga proteksyon batok sa Omicron variants kag coronavirus disease. Ginatumo din ni Gloriane ang inhaled version sang China nga CanSino Biologics Incorporated adenovirus vector COVID-19 vaccine nga damlag lamang ginaprobahan sang drug regulator sang China para sa emergency use bilang booster. Base sa mga pagtuon, ginpahag ni Gloriane nga ang inhalable vaccine ang may maayo nga safe profile kag mataas sa immunogenicity. Posible nga magasaka masunod nga bulan ang presyo sang bugas sa Pilipinas. Inay paandam ni Bantay Bigas spokesman Cathy Estavillo kag inisunod siya bangod sa marubo na nga resulta man sang mahinay nga pagpagawa sang ayuda sa mga mangunguma. Sa karon sunod kay Estavillo, nagsaka na sang piso tubtub 2 ka pesos ang presyo kada kilo sang bugas kag posible nga magsaka pa ini sang 3 tubtub 4 ka pesos masunod nga bulan. Sa interview, ginpabutsyag ni Estavillo nga pwede pa ini malikawan kung maghulag na ang gobyerno, partikular na ang madasig ang pagpanghatag sang bulig pinansyal sa mga mangunguma. Ginanunsyo sa Department of Budget and Management ang pagpagawa sa masobra 8 bilyones pesos sa Department of Agriculture para sa cash subsidy sa mga mangunguma. Kalakip sinihan 3 bilyones pesos para sa Rice Farmers Financial Assistance Program. Apang ipahag niya sa Villo nga wala pa makalabuot sa mga mangunguma ang nasabit nga bulig. Samtang ginpasiguro naman sang Department of Agriculture nga may nagakaigo nga supply sang isda nga tamban tuloy. Kung tamban tuloy nga ginagamit sa paghimo sang sardinas sa pungsod. Base ini sa datos sang Philippine Statistics Authority kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. May 222.58% ang supply sang tamban tuloy sa una nga 3 ka bulan sang karon nga tuig kag nagsaka pa ini sa 409.6% sa pagtapos sang tunga sang tuig. Sa bilog nga tuig, 293,431 ka metrika tonelada ang supply sang tamban tuloy nga sobra agud mahatagan sabat ang pagkinahanglan nga 101,367 ka metrika tonelada. Duga pa sang DA, nag-ayo ang kalidad sang tamban tuloy sa pungsod base man sa report sang National Stock Assessment Program sang National Fisheries Research and Development Institute.
Sunog gihapon sa ahensya, mas pa nga nag-ayo ang supply sa among isda bagod sa pagpatuman sang 5-year National Sardines Management Plan. Posible nga nakuha sa mga scammer ang personal nga detalye sa mga nakabaton sang text scam salid sa contact tracing form nga kalakip sa protocol sa panahon sa lockdown tungod sa COVID-19. Ining ipawutyag ni anay National Telecommunications Commission Deputy Commissioner Edgar Cabarrios kag posible sunod sa iya nakuha man ang mga detalye sa mga kompanya nga nagapangayo sang personal details. Dugang pa sini nga nag-imbestigar na ang National Privacy Commission sa pagbaha sa karon sang text scams bangod sa issue sang data privacy. Pahayag pa ni Cabarrios nga nalakip sa ginaimbestigahan ang social media accounts, particular na sa Messenger sa Facebook, Viber kag WhatsApp. Ginapahayag man ni Cabarrios nga makapaayo nga masilutan para magaserbi pa andam sa mga scammers. Ginpanugya naman sa Department of Interior and Local Government sa tanan nga local government units nga i-activate ang barangay interagency effort batok sa dengue karon nga nagsaka ang kaso. Ginpahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos nga tuig 2012 pa sang gin-institutionalize ang aksyon barangay kontra dengue kag nakabulig sa pagpugong sa pagtaas sa kaso ng dengue. Suno pa kay Abalos, nagapabilin ang dengue nga public health threat kang pagtaas sa kaso, kinahanglan ng LGU maghimo sang proactive measures kag mag-implementar sa matikang agud proteksyonan ang pumuluyo batok sa sining makamamatay nga balatian. Dugang pa ni Abalos, ang mga barangay kapitan amo ang manguna sa clean-up drives kag immobilize ang volunteers, pumuluyo kag barangay health teams. Palayag pa ni Abalos nga mga alkalde ang dapat mag-monitor sa health situation sa ilang lugar, magatag sang dengue data sa mga ahensya kag ipasiguro nga may dengue patient nga matagan sang nakaigo nga medical attention. Ginpahayag ni COMELEC Chairman George Garcia nga pabor ang Commission on Elections nga magrenta sang bag-o nga vote counting machines sa pagpatigaan sang 2025 nga eleksyon kag para mapunggan ang insidente sa pagmalfunction sang VCMs. Ginhimo ni Garcia ang pahay sa ginpatigaan nga deliberasyon sang Commission on Appointments para sa iya nominasyon bilang chairperson sang poll body. Sunod pa kay Garcia, hindi na highly functional ang 90,000 ka VCMs nga yara sa warehouse sang COMELEC. Dugang pa ni Garcia nga hindi na kinahanglan magbakal bangod ang teknolohiya nga bag-o sa kada anong bulan kag pinaka-epektibong himuon ang mga pagrenta sa VCMs. Palayag pa ni Garcia nga ang pag-usar sa 90,000 ka VCMs ang ginusar sa 3 ka eleksyon ang magaresulta lamang sa insidente sa pag-malfunction nga natabo sa tuig 2022 nga eleksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Nasal COVID-19 vaccine aprobado man dito sa India. Samtang Chris Aquino naghatag update sa iyas ni nga health status. At sa atong balita espesyal, mga ginhalinan sa ngalan sa pila ka lugar sa Pilipinas. Ang detalye sa atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman nga may mga bukol sa lawas, sis manakong tumor. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatug kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat ko man evacuation saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, Hining. Sige. Ay, morning dagli sa amigo to, si Felix Bergula, kampanyer. Ay, ara siya? Good morning. Good morning man kay Tita Nene Fe. Legal, wala tayo nambala na Action Felix. Di wala tayo nag-greetis Tita Nene. Yeah. Okay, birthday to Yes, belated happy birthday, Tita Nene Fe. Kampanya. Sa Sabado pa to. Sa Sabado pa Better to. late than never. Pangamuyo, gani si Nini, blakay ko din manyapon. Pangamuyo siya. Lord, salamat din sa tanang mga blessing. Si Jumarigam, no? Blessing!
Kag sa tanan nga mga nagtambong, yes! Tambong! Nakainom na siya. Sige, agad jobs. Ano na ginausap yun? Swerte ang abilidad. Menoy for today, man. May Menoy po ko for today. way po ko pamangkot siya. Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, morning dress sa imo. Yes. Sige, Action Eden. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, ara sa gihapon, madamo gid nga salamat. Ay, good morning dira sa inyo. Colonel Guile, good morning man. Oy, dress sa may Gimaras. Yes. Si, pwede man si Colonel Guy, padalaya da ang mga kwandra sa kay Gino Gino Sulgon. Ah, sakto no? Basta sa Bebs Mangostan. Sa may Valladolid. No? Good morning dira sa inyo. No? Yes. Sa mga hutuda dira sa barangay Handumanan, good morning. Kag sa Toda man. Toda Max. Lain galing Toda, lain man ang hutuda. Ay, nga nang kinalain niya. Kamay huyang sa ano man? Hindi at Toda na yang isa. Ano lang? Tricycle Owners and Drivers Association Association. of Handumanan. Oo. Ang hutuda naman niya, Handumanan United Tricycle Owners and Drivers Association. Lain nga asosasyon. Kada mo na sila gli, no? So tanan nga mga Toda dira, mga aga dira sa inyo. Ang tanan Tanan mga so todas kay damo sila mo. So Todas. Todas. Tanan nga mga Todas. Todas gi ka mo da. Kag sige, buong migo ko na si Andre Polanco, bro. Sir Alan Navales, good morning. Ara siya? Morning Ingrid migo. pa siya. Morning migo, Alan Navales. Kag kay maninoy mo. Noel Liboon. Liboon, morning. Kay ko Mike. Kag si suon mo Mike. Yes, exercise na dana yun samtang gabasa. Si kon pagid bala si Bob. Ay, maninay, kalulubog lilita. Pag-oro at subog. Lulu, ano gan sa una gani? Lulubog lilitaw. Do isla ba, no? Si Kwan, agapon tawag ni Mondoro siya nagkuhan, si Bob Francia, ano ganun naman, paasa. Ano? Grabe na ito sakit. Ang ginaya ako niya, lulubog Ano lilitaw. ganun naman, basta maging kuhan kami ito gapon siya mga. For more information, please contact Ruben Tampos. Ruben Tampos, tapos. Sa amigo ta Ruben Tampos. Maninay ko da, Ruben Tampos. Good morning Nandra sa imo. Sa kay Kung si Jack din nila, lagi nawawala ang wallet pitaka. siya. Ang pitaka. Si Maninoy kaya Bob Francia, siya yung nakadula yan. Lulubog lilitaw. Naisag tawag mo sa iba, lulubog lilitaw. Maninoy ko da, Bob Francia, Boboy Gonzales, lulubog lilitaw. Ikaw po dalabi kita lang buton siya subong. Ito dito rin siya tinir sa Ibi Magalona. Oo, gapa konsigapon sa akon nga mga pita boss pare. Kaya niya. Tawo-tawo, ano ang sugpo niya naman karon kung Indian nun siya. Rin di sa naligan, nagsaka di siya. Nagsaka di siya, Nagsaka di sa good. nagligan. Naka-uniform? Why sa naka-uniform Abi ko daw naka- maging kuha siguro. Abi ko naka Tapos maglabay di kundi may meeting. Monday mo kundi may meeting kundi may aragin na din. Yan pre may pamahaw ko na dalasin niyo. Paglantaw ko sa conference. Amon mo na pamahaw. Stand by na sa atong dugang ka mabalita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Action Radio Philippines Standard Time, 7:41. Sa detalye sa Balita International, ginaprubahan sang drug regulator sa India ang ginhimo sa mga local vaccine innovators nga pinakauna nga intranasal COVID-19 vaccine. Ini pagagamiton sa emergency situations para sa mga edad 18 anyos pasaka. Ang pag-aproba sang Bharat Biotech International nga Incovac vaccine ang nagabot duha ka adlaw matapos gin-authorize ang China ang paggamit sang inhalable COVID-19 vaccine. Sunod sa kompanya, ang nasambit nga bakuna ang gindisenyo nga mas mangin barato kag masarangan sa mga low kag middle income nga pungsod nga may limitado nga medical facilities kag staff. Nahibaluan, nagkig-collaborate man ang Bharat Biotech sa Washington University sa paghimo sa nasambit nga bakuna. Ay sa kompanya sa Japan nga Shionogi and Company ang nagadevelop man sa karon sang nasal vaccine para sa coronavirus. Sa negosyo naman, ginpahayag sang Department of Budget and Management nga nagpain sang 453.1 bilyones pesos ang gobyerno para masolusyonan ang climate change sa Pilipinas. Sunod kay DBM Secretary Amena Pangandaman, ang pondo nga lakip sa 2023 National Expenditure Program nga ginsumeter sa Kongreso ang mas mataas na ikumparar sa 289 bilyones pesos sa tuig 2022. Dugang pa lakip sa climate change program sa gobyerno ang mga paglikaw sa deforestation, pagmonitor sa local kag national climate mitigation actions kag pagprotekta sa mga watersheds. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 97 sentimos. Ang Singapore dollar 40 pesos kag 57 sentimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 26 sentimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, liwat naghatag sang update si Chris Aquino sa iyang mga followers angon sa iyang health condition. Sa Instagram post ni Aquino, nagpasalamat siya sa tanan nga nagapangamuyo para sa iyang pag-ayo kag naga-encourage sa iya. Ginako ni Aquino nga madamo nga beses na siya luyag mag-give up apang iya ginpaminsan nga kinahanglan pa siya sa iyang mga kabataan kag mahuya siya sa tanan nga tawo nga nagapangamuyo para sa iya. Gin-share man ni Chris nga natalana mag-asilo siya sa isa ka state sa Amerika agud makasugod sa panibago nga treatment kundi makatugas ang pagkaunot sa iyang mga buhok. Ginklaro man ni Aquino nga antes siya nagbiya sa Pilipinas, may 3 na siya ka autoimmune disease kag sa Amerika na-develop ang isa kag karon base sa health update posible naman mag-develop ang isa pa o kung ikalima sini nga autoimmune disease. Sa balita sa sports, maghahampang ang Gilas Pilipinas Women's Under-18 team sa 2022 FIBA Under-18 Asian Championship. Matapos ila ginpierde ang Maldives sa score nga 110-28. Ini na ikatatlo nga daog sa Pilipinas matapos ginlutos man ang Team Thailand sa score nga 65-50 kag Samoa sa score nga 66-59. Naibaluan ang semifinals ang mag-umpisa na sa Sabado nga adlaw. Balita Espesyal! Good morning and happy Thursday naman sa atin sining mga ka-aksyon. Kamusta? Kag sa tanan nga mga nagabiyahe karon pakadto sa ila sining mga olobrahan, sa mga opisina, sa mga eskwelahan. Halong-halong. Halong-halong, no? Kagkaroon nga adlaw birthday ni Mama Mary, no? Yes. So, happy birthday sa kay Mama Mary sa tanan dira nga mga devotees. Yes. Kuan anong pagtamyaw to sa mga devotees man? Happy. Ikaw pod kita sa inyo sa pagtamyaw, happy birthday kay Mama Mary. Yes, kay happy birthday man sa tanan nga mga Mary. Kay for sure Action Boy damo subong birthday nga Mary ang pangalan. Mo na? Oo. Okay. Ba? Sige kay birthday. Para sa mga Immaculate Conception, damo na dahil mga Conception ang ngalan. Yeah, so sakto na. Kung so na may stress ang grade 1, asang grade 5 ko, Conception ngalan niya, ang birthday na December 8. Ang reaction ba kasi sa una, yun, di ba? Mga senior citizens. Ano ba parang nasang kung ganina, may ang daw libro, mga maarag na mga ngalan, kung ano kang adlaw tao, may ngalan ka na, may ngalan, may tawag ng libro na. May libro na mo
Nga kon ano ano ka pizza na tawo, may corresponding na siya nga ngalan. Ay, tuod. Anong tawag man? Hindi may ara na nga ang lipat ko mo. Kag sa diin na makita. Ari si John Marek Balo. Ana jam, dali Ano to? Almanaki. Amo na. Ay, bongga si Jom. Eh? Perfect. Dra mo na da makakita kung ano ka pizza na tao, kung ano ang corresponding nga ngalan. Ay, tuod. Oo, may mo na sa almanaki panawag sina. Perfect. Amo na bali sakto. Ma'am Elizabeth. Tiga mala. Almanaki gid man gali, correct. Yes, oo. perfect no, bongga. Sino naghimo? Dugay na Sino yan. author sina? Ha? Sino author? Ambal man ni Migo te Eric Tenerefe. Basi hindi na siya yung author. Hindi siya yung author. Iyo, almanake. Tsakto, Grabe correct. no. Ma-search ta na bisa no. Uy, sa taga Kwandra, Alagad Radio sa Hinubaan. Good morning sa Yes, inyo. good dira. morning. Kay SB Jason Tupas. May agad Yes, mo. si Alagad Kevin Henry, morning man. Si Migo ta Eric Tenerefe. Yes, may agad mo, sir. Morning dira sa Hinubaan. Kumusta ng Hinubaan? Masabata yun ba? Okay lang. Birthday gilis ang anak ni Kwan, ni Kagawa Dimbong. Oy, happy birthday kay Ana Marie. Jo Campo. At least may Marie, di ba? Oo. Maring. Maria. Usto. Diba? Tiyang Ana is ang Ana. Hindi na yung ngalan. Gali daw nga sa Bible man na. Basta may connect dyan in today's Ana, I video. think, is the mother of Mary. Mo na. Oo. Search sabi, mother of Mary. Oo. Mother of Mama Mary. Kaya daw Ana man na mo, no? So, happy birthday, ano? Kita mo, ay. Si Novi. Saint Anne. Si Ana. Di Hindi mo Ana. na say mo si Ana. Diba, eh, no? Sakto. Novi Magapan, kag Inday Blaza, good morning man. Kag si Teresita Batik-Batik, ano dang say mo da? Batik-batik swela. Swela, Almanaki. Yes. Thank you so much sa aton sini mga kaksyon. Marilo Varon, morning man sa imo dira. Yes. Happy birthday ano sa bata ni Kuan ni Embong Jocampo kagawad, Ana Marie. Happy birthday to you. Okay. Yes. Sige. Lagi action boy. Kito bothered. Kito affected. Ko pala kay Chris Aquino, no? Naglima na yung autoimmune disease. Oo, nag-develop na. Ang budlay na sa autoimmune disease na black, ito iya bulong yan. Wala gid action boy, mabata na lang nga mabata. Madamo na lang na saya mo Madamo na. na lang nga mabata. Ati hamak mo action boy. Actually, may siya post gani, may harap ato nakabutang nga nang blessed gid siya nga at least may resources siya bala sa bulong siya kaugalingon. How about kunway kaya? Gani, di ba, action boy? Ay, Ato pa siya sa Amerika. Ti hamak mo, apat kim disease. Do wala sa kuno kay chindi, action boy, kay gasakit iya likod, ang iya mga joints, isa nakit. Kita mo iya mga tsura, do. Nipis-nipis na gid? Nipis-nipis na gid, action boy. Daw nag-iyaguya, daw nagkulyapis panawag lang. Oo. Ti ang makadto naman siya sa isa ka state, kay do ma-start naman siya kuno sang treatment, do ka ala chemotherapy. Pero wala siya kuno cancer ha. Tungod na sa autoimmune disease, Nakalbo siya. Unot buhok ya. Luoy kay Chris, no? Grabe. Ako blati sa una, kita ko na sa una sang bata pa siya. During sang campaign bala. Sa to bago ginapatay bala si Ninoy Aquino. Oo. Tapos sa mga rally-rally, sa mga campaign ni Presidente Cory, sa una kita ko na siya, ka very bubbly. Kakuan bala ka energetic si iya, no? Correct. Do masubo man. Sige lang, pangamuyo talaga. Buligan ta pangamuyo si Chris, ano? Yes, correct na action boy. Remia Garcia, morning dira sa imo kay MJS Candido Hildore, morning man. Sige. Ay, by the way, Barangay Mailom, September 10. Yes. May Kita ay kamoto. medical mission kita dira sa September 10. Good morning dira kay Kapitan Ike Torres, no? Yes. Musta na nga ton nga kwanda, mga Kaduta. Bisaya, Biko ta. Bisaya. Saya nga manok. Bisaya nga mga manok na, musta na. May birthday pa ged? Happy birthday ko no sa abyan nila ni President Dennis Richard Tibor Roma nga si Well Janicio Pura. Happy birthday from #TTT Team The Hunter. Salamat. Happy birthday to you. Happy birthday, Well Janicio. Yes. Sige. Dali lang action boy before ang balita special tabala kami nakita ko diho. Nga interest man isang tawo mo na although nga ti dudugay ka naguro wala ka sakay taxi pero amo gini nga ka-exist subong niya kay Ari nag-post nagsakay siya halin sa downtown makadto siya sa Kabog. Tingnan balan siya kuno sa driver nga boss ilang ko 350 kay layo daan kag mahalang gasolina. Okay. Tinaghambal ang nag-post ni hambal niya nga ay gali ka nong metro lang tanong kay akigan ko ni Papa.
Metro na sila. Oo, mamitro lang sila ko no. Nagkadlaw ang taxi driver. Mhm. Hambalan siya nga, ginakigan ka pag yapon, boss. Sige, ayo, 300 na lang Nag-amo na ako ng driver. Hamyamit, hambalya sa nag-post, metro lang tabos kay mga gini si tatay ko, basi hindi, kung hindi pagi sa metro, hambal sa taxi driver. Stricto, gidgili si tatay mo ba? Tapos nagkadlaw akong liwat. Tinaghambal ang driver, ang nag-post, amo, gina siya kasuplado, nung kay taga LTFRB na siya. Naghambal ang taxi driver, nagmudlo ko ng matas ang taxi driver, tapos nagpalamula, hambali ako na natumo ko naman ang metro, gali, boss, sige, metro lang, tapos tapos nagambal nga, mahal gid man, ang sa uli action mo, nakalambot sa kabog, 180 lang ang metro, tidugangan niya lang 50 pesos. Tiyan mo na balakis, sa mga taxi drivers na naitsindihan, galing kay ti mareklamo, bala nga, alam ba kulod, taxi drivers to, mo na, especially may mga turista, di action boy, to. Usually, amo na tuod mo, nga kontratahon ka bala, kaya hambalon ka nga, magpabalik, wala kami pasayro, amo na balahaw. Pero actually, di bala sa imo na nga ano po nang sinagani ng metro mo na. Isip na nastang balik mo. Yes. Di ba? So hindi mo na yung marason nga dugangan mo kay way ka na balik mo ipasayro. Ako nga nakalabanan action boy nga rason. Kadamo nagalibot-libot lang gani web zero. True. Di ba? So ang ako na pagpati daya, ang imo nga pagpapadto, ang balik hasta balik mo naisip na mo. I don't know, no? Galing kay subong bala na siling taman nga naintindihan naman sitwasyon sa mga drivers tabla tungod sang iningway man untat nga sinakaay bala sang gasolina. Pero ato ba lang gina-push nga mga 20 pesos dugang sa flag down rate 40 so mas 60 na papungko ba si Sinta na. Magkatipang ka lang ba nang hindi ka magtabong ko. Ako gusto, miskin gahuro bilbil lang. Sige na lang, jeep na lang. May aral na kong istorya mo. So, nasang daw pilaplanso naman daw 20 pesos palang bala ang kuhan. Tapos ang flag down. Tapos ang pitek sang metro bala pesos. Pagpungko ako no, 20 dayon mo. Nakatindog sa mo na. Nakakatin-katin siya. So, nagpitik pesos. Sige na sa katin-katin. Yes, boss. Pungko to sa dlong, boss. Pungko tadlong 20 ako mo. Kasabad, no? Napapungkuhan mo kung katag 20 pitek. Ari katin-katin pesos lang. Grabe, no? Ay, kalain. Sige. Sige. Uy, hala, ano natabo? Si Beth Butal Pilayo, morning man, from Binalbagan. May harap tada. Ano, Beth? Hala, action boy, pag wala nagsulod nga balita. Ang Taiwan, gin-remove ang Pilipinas from the list of countries eligible for visa-free entry. Nga how? Anong problema? Di wala pa tayo labot. Hindi mo. So, kinanglan, may visa na magkadto sa Taiwan. Taiwan ba ko tani? Boss kay, nga man, nga may visa. Way sa una, way visa. Wala So, subong way na, makuha kagid visa. Kagid. Sige. Sige, pwede sila. Diretso sa balita special. Classmate ko na doon sa Kupel morning da. Dito sa balita special, Taction Boy. Mga ginalinanay sa ngalan sa pila ka lugar dili sa Pilipinas. Ay, dyan ay ka, actually, din, dali lang ba si malipat na ba na? Ano? May ara kitang kwan subong. Winner! Should be winner. So, kung tadanay, gabot ka danay. Sige, arinay! Ano ko, hutik ka na si Ano mo. ka na daw? Hutik ka na si mo. Sige. Alright. Ang aton nga winner sa ang aton nga nagabutan para nga magapatiyog sa nga aton ruleta sa Dakup ka. Daog ka ruleta promo, standby. Dakup ka, daog ka. Ruleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Okay, ari na ang nabunot ni Action Eden na boso. Bawa ka dibina sa kamot mo Action Eden. Kilala ko ni actually. Kilala ko ni ang winner ni. Si Angela Icole. Morning dira. Kag ikaw aton nga nabunutan karon nga aga. Taga Barangay Handumanan, Bacolod City. Uy, congratulations! Congratulations, Angela Icole. Pwede ka di makadto after subong pwede ka nakahimos ka magkadto dre. Dagon di. Pagwara magpatiyog sa aton nga roleta. Sige. Yes. Congrats, Angela Icole. Naya piho na siya mag-congratulate. Siya mag-congratulate ka, piho na yung winner na saya mo. Yes, no? Okay, perfect. sige. Bantay ka na ang aton, kagay ning aton nga, iban pa lang, kanto ka mo diya, si Jonas Antolo,
You have under 12 o'clock today sang barangay Tango, Bacolod City kag Rose Baluntong sang barangay Sumag, Bacolod City. Sige, pwede ka mo kakladto di mo nga antes alas 12. Okay? Alright. Sige. Alright. Dili na action boy Ang una-una dili sa mga ginhalinan sa ngalan sa pila ka lugar sa Pilipinas ari facts kini Facts action na boy. siya. Number Totoo 1. na. Hindi lang to pares to sa aton dito nga mga ginabalabagan sang dako nga no to sa binalbagan. Sa nga sa dako ka manog. Oo, nan. Aray, una-una, the action boy, Alaminos, Pangasinan. Ano ang kuanda ang Alaminos kung ang Pangasinan? Alaminos. Ang Alaminos. Ang Alaminos. Kay, sa una, gali action boy, si Alaminos, Kastilang Gobernador General na siya sa Pilipinas. Okay. That's why gin-name. Gobernador General. Oo, wala lang gin butang gide thoroughly kung nga agin pangalan na siyang lugar na pero dira na halin action boy ang Alaminos Pangasinan. So, tao, Kay galing Juan dalinan. Alaminos. Yes. Ang next action boy sa Antipolo naman. Antipolo. Hindi ya sa Pontevedra ha. Sa Rizal. Antipolo Rizal. Ang Rizal hindi na pa ko balanta ang Rizal kung di nagalina eh. Oo. Sa Antipolo action boy. Ti kinastila man gyapon kiti dira na ya una-una gid mga ginihadlan gid mo Tagalog na siya kuno action boy Tipolo nga may Tipolo? butsilingon Tipolo Tagalog term nga ang butsilingon sila kuno rimas nga mga puno na siya kuno gali action boy nga Ang kahoy? Oo nga nagatubo sa dira nga lugar. Basi ang puno taytay bla puno kahoy. Oo puno ha Basi puno taytay bla. kahoy. Puno kahoy. Puno kahoy na namo na siya action boy. So, ang Antipolo comes from the word Tipolo. word Tipolo nga kahoy ina sa gatubo yes. sa mga lugar. Yes, Antipolo. correct. Amo kung di niya halin ang an. Tayo na sa Antipolo. Amo na. Next action boy na include man ang Bacolod. Bacolod. Bala ko na iya. Tungkol sa hili. Yes. Bacolod actually. Bacolod. Oo, kay hili. Daw Burol. bungyod doon. Oo. Bungyod. Yes, at ito, action boy, kilala, ang una-una, ginakuno action boy, nga damo sa una, sa mga hilly. Sa Barangay Granada, kuno gali. Aryo, bilang Barangay Granada, subong. Dira, ginadakuno action boy, ang mga... bungyod. Bungyod. So, from Bacolod, nga K, gin Bacolod. Medyo sosyal. Sosyal. Inilis. Ang Granada, yan din nagalin na yan. Wala gin mo tao. Kaya sige focus. Pero feeling ko Granada siguro sa kuana sa hindi sa nagalupok bla. Kasi damo na sa prutas siguro. May prutas kay Granada. Ato. Sa dira lang makita. Ano nang tsura? Tipulo na siya nga daw damo siya mga hindi as seeds kundi nga nang daw gagmay nga tipulo ng mga unod bla. Granada na. Namit man. Amo na nga Granada. Dula po ko tilaw. May life. Granada, may prutas na nga Granada. Ami tagahin niyo ko da kag patilawas ang Granada. Amo tanong sa English ng Granada, grenade guro. Excuse me, do you have grenade fruit? Kalain. Ang next action boy sa Baguio naman. Bagyo. Oo. Ang Bala ko ng Bagyo kung di nagalin kinastila man sa kuana sa mantika. Ha, hindi man di mantika. Hindi. Ano na yung brand name mo? Malairar ka kaya mo sa mo da. Sabi ko sa mantika. Tungod na action boy sa ila sa nga dialect, Ibaloy ba? Excuse me. Ang Granada is pomegranate. Kabalo ko na sa pomegranate. Granada na siya. Granada na. Okay. Thanks so much, Watsky Kai. Yes. Going back, ang Baguio action boy, sa ilang dialect nga Ibaloy. Ibaloy. Ang Baguio, nakuno mo, Baguio, di ba subang Baguio? Amo na sa nginalan, Baguio. B-A-G-I-W. Baguio. Nga abot silingon, lumot. Lumot. So lumuton. Ang action boy ko no, Baguio, Baguio. Baguio. Oo, pero at least halin niyo siya sa ilangan. Tita ba mo man ako, Baguio? Oo, ma'am, gusto riyan na. Sige, meeting ta sa mahalan sa aton nga, pangalan ta na. Ito ko mo, di lumot. Ano ni sa dialect niya? Baguio ni boss. Ito kalaway, sang Baguio City. Baguio na, Baguio. Muna Baguio. Amo na Mga lang G-U-I-O da yan Paano na sa una, action boy, no? Mag-come up kag
mag-okay hi sila sa ano no. Oo, okay, ti Baguio. Ti mo hamom lang Baguio. Baguio. Hindi mo Baguio City. Pero parang hindi sa may mo the storm, ginlain lang spelling. Yes. Last action boys sa Balanga sa Bataan. Bataan. Pampanggan yung word ko no, Pampanga word. Ano na gani ang ano sa dialect sa Ang dindali. Pampanga. Pampanga. Para sa ng, palayo ko ng kwan ng no ganing dialect sang Pampanga ay. Panggalatok. Panggalatok. Naamo na na ti nga nagkadto sila sa Balanga. Lapit tayo lang ako. Balanga Bataan? Kaya may Pampanggo para sa palayo kay Balanga. Balanga palayok. Yes, dinalata ko ng halin action boy. Okay. So, ang Balanga Bataan, so kung galing na, Panggalatok na siya nga kwan nga dialect. Yes. Sige. May mandamot ang balana. Sige, mga ka-aksyon, yung mga diyan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Kaya congratulations sa Angela Icole sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Kanto na di, Angel. Dala ko na siya. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Aboso. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.